Ginumpirmar ni Iloilo Governor Arthur Defensor Jr. nga ginreschedule ang pagsumpa kuntani sa mga opisyales sa Western Visayas sa Partido Federal ng Pilipinas. Nahibaluan na tala na kuntani ang oath-taking ceremony kahapon nga adlaw apang ginhari ni sa Abril 15 tubtob 19 suno kay Defensor. Ginpatag man sa gobernador ang rason kung nga ginhari ng oath-taking bangod sa schedule man sa national officials sa Partido Federal ng Pilipinas. Ginkaroon man sa atungdan nga wala sang namud politika pag-reschedule sa nasambit nga aktibidad. Lauman naman nga mga pila ka mga officials na nagikan syudad kag probinsya sa Iloilo, dala na ang Negros Occidental ang magapanumpa sa Partido Federal ng Pilipinas. Report nagikan sa Iloilo Provincial Capital is K5, Jenica Uyunan para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangkap pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.